Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon balita banat bulig baga palayag na sa sining adlaw sang Miyerkules yari kita sa ikapit sa 17 sa bulan sa Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. Adlaw sang pagkatawo sang Aksyon no Radyo Bacolod ika-53 namon na katuig sa ngalan sang serbisyo publiko. Nagatamyaw gid kami kag nagapasalamat gid sa aton sining nga mga tagpalamati sang inyo padayon nga pagsuporta sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon? Kabayon ta nga okslang kita sa sining mga inuras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Nagpatigayon sang isa ka medical mission ng Aksyon no Radyo Bacolod sa sining adlaw mga kaaksyon. No? Sige-sige lang ang ato sining pagpamati sa mga kaaksyon ta dira. Kay sige-sige pa man ang dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Basi ikaw ang magabutan sini, magpatiyog kita sang Rolita, basi imo nga lang ang magkuha naton mga kaaksyon. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta nga nagahimos na sang ila sining palanyagahon sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa mga kapurukan gali kag kabarangayan no nga nagapamati sa aton sining palatuntunan. Welcome diri sa inyo sining programa ang Aksyon BBB. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Lasang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga kabanwanan kag kasudaran diri sa aton sining pagpangalagad kag kalakip man sa oriental side nga naga-monitor sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Klanin Antique, kag tubtob sa Malabutana sa atong sining pag-broadcast sa sining udto sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Dalonta karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang iban pa nga mga local and national issues. Dalonta man pag may time diri sa Indio sining nga palatuntunan sa kinanda na ko ang Indio sining ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay si Aksyon Art Taihopon. Dalonta mga kaaksyon ni may kang tanan sa desisyon ni SRA board member Valderrama sa paghulat sang desisyon sang presidente angot sa iya estado konformihan ni Gob Lacson. Bacolod City Government Center naman mga kaaksyon ni gabalita ni Aksyon na Dale Salazar 30 ka mga watchers nga maakomodar sa temporary shelter nga ginduso ni Mayor Benitez. Nagbisita siya sa temporary shelter kag ang pila pa ka mga proyekto man diri sa syudad sa Bacolod ginpadulungan man sang alkalde sining adlaw. Sa balita sa Bacolod City Police Office, update sining puwerte man ni subo-subo man yung birthday celebrants vlog kahapon. Patay ini kagabi matapos nga aksidente ining ang ginasakyan sining nga motorsiklo. Ang ang babayi man luwas na galing sa Katalagman ining birthday celebransya daw sumuhot gid ni siya sa dalom, nalapakan siya sang counter truck. Mga kaaksyon, patay ining biktima. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, sigabalita ni Aksyon na John Diaz 90% sa mga bugalon drug group amatamat na nga nadakpan kag na dismantle. Aga Norpo ginakondinar ang pagpatay sa isa ka pulis nga katapos ang Regional Mobile Force Battalion. Kag sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graban or the Negros for Human Rights Advocates kag progresibong grupo nagapanawagan sa gihapon sa hustisya sa ikaduhang katuig nga death anniversary ni Sara Alvarez. 2 years na gali sang gintero ining si Sara Alvarez dira sa may Iroreco Blatomo. Gabi mga kaaksyon no kuanya subong death anniversary mga kaaksyon. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon na Roger Gotib 4 ka mga persona arestado sa ginpatigayon or sa nagapatigayon nagapatigayon sa pagsugal mga kaaksyon no. Palapit man ang balita kay Aksyon Nelson Patino sa San Carlos City, akusado sa pagbayular sa Republic Act 9165 o kon ang paghupot sa iligal nga droga na dakpan sa among syudad. Kag balita kay Aksyon na VJ apasible, masobra 30,000 nga balor sang ginaligar shabu na recover sa mga otoridad sa syudad sang Himamaylan. Mga suspect na kuhaan pa sang armas lutangho. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, Finance Chief ginpasiguro nga hindi magpareho ang Pilipinas sa Sri Lanka. Mandatory evacuation bills gin-file, liwat nga gin-file ni Senator Bongo. Sugar hoarders ginapatarget ni Senator Pu. Kag
soft drinks companies nagkonfirmar nga ginakulang na sila sang refined sugar. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, balita. Mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatihan sa diligid lamang madugay, matamaton talang ni mahina ang kalaban eh. O sige, sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, tapos like kag share ang ato sining mga mensahe, no? Ipadala lang sa aton sining Facebook live dira sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon BBB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapin ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel. Ayos! Sige namyaw tanay sa mga kaaksyon tang raga pamati sa sining udto. Mayo lang ang pagpamati. Thank you gid sa pag-share, Madam Georgia Gargasiran, ang ila gayon Dato Castillo, Ana Sinoro Reflores Barriuga, and kay Karen Miraflor, Jenny Solgon, Amado Ladua Jr., Ryan Tagamulila, Nini Jane Cabato, Emily Morden, Imbongjo Campo, kay Jonaline Ninyal de Crepito, Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Bida Bids Palmares, no? Kag kay Annabel Garcia Barte, kag Ray Flores Barriuga. Kag kalakip man nga ginatamyaw ta si Star Mayo, no? Si Vanessa, may lang ang pagpamati Star Mayo, no? And sa iban pa naton nga mga kaaksyon kay Connie Laparan, Josefina Francisco, may lang ang pagpamati, no? And Annabel Garcia Barte, thank you so much, good, no? Thank you, Star Mayo, no? Si Angela gayon Dato Castillo tamyaw lang sa iya sining bata din siya sa may Berot, Libanon, si Maricon Castillo Gloria Moreno kag taga Banga Tutong Uno Barangay Filisan, no? Salamat kita sa inyo sining pagpamati. And si Teresita Hintoliaga Gonzales, no? Watching live from Nabalian, Himamaylan City, no? Billy Albay, salamat gid Billy Albay. And Leia Morales Berida, no? Leia Morales Berida. And si Jonaline Ninyal de Crepito, gatamyal lang kay RR Joy, Edgar Sipida, Julius Villanueva. Game long, Bilio Ripona, or Nipuna and family, no? Gamilong, Nilo, Nipuna family. Salamat gida, Jonaline Ninyal de Crepito, no? Imbongjo Campo, may lang pagpamati sa Maaw, and Annabel Garcia, salamat gid, no? Okay, sa kay Dilaus, thank you gida. Sa iban pa naton nga mga kaaksyon sa kay Karen Miraflor, no? Thank you so much, Karen Miraflor. Kag si Jenny Solgona, thank you gid, Jane. Salamat gid. Ayos. Sige, karon naman ang iba na kay Conila Parano ga monitor sa Pandanon DSB, no? Daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:59 ang aton oras 11:59 na subong mga kaaksyon. 12 na gani galiho. Las 12 na pila lang kapitik las 12 na mga kaaksyon, no? Tigirigma na, tigpalanyaga na kung may palanyagahon sa sining odto. Sa way pa ka himos kag tiga preparar pa karon dugay-dugaya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby mga kaaksyon sa balita ni Aksyon Alvin Graba kadtuan ta ikaw dira karonoy sa imo sining balita pero live extension coffee mix anay kita, no? Ang live extension coffee mix or LF coffee mix ang pinakaunang ready to drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sa inyo immunity. Ang LF Coffee Mix mahamot siya, mananam kag insakto gid ang sabor nga sigurado magustuhan sang tanan nga Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Sa tamang serbisyo. Katuan na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Ini may kangtaran sa palayag sang Northern Negros for Human Advocates kag progresibo nga grupo nagapanawagan sa gihapon no, sang hustisya sa ikaduhang katuig na nga death anniversary ni Sara Alvarez. Yari ang kaudan sang balita, upod na kay Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex magapatigayon sang candle lightning karon nga sa hapon ang pila ka mga miyembro sang progresibo nga grupo sa idalom sang bagong alyansa sang makabayan na Negros Kadungan sining ikaduha ka tuig nga 10th anniversary sang prominenteng human rights defender nga si Sara Alvarez. Sunod diri kay Noli Rosales, ang OIC Secretary General sang Bayan Negros, magpakig-upod sa ila ang karapatan ang Northern Negros Alliance for Human Advocates kag ang iban pa magatipon karon sa hapon sa atubang sang Fountain of Justice para maghalad sining candle lightning action Rex. Sunod diri kay Rosales, ang kamatayon ni Alvarez simbolo sang injustice, state terror kag wala untat nga pagpangatake sa hanay sa mga aktivista sa panahon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte, partikular diri sa isla sang Negros. Sa pagdumdum ni Rosales kay Alvarez, Agosto 17, Action Rex 2020, alas 6:45 sang gabi, si Sara Alvarez ang gindutang sang wala pa matungod nga suspect dara sa may Santa Maria Street, Eroreco, Barangay Mandalagan. Kag antes pa lamang ang kamatayon sini 2012 Action Rex, si Alvarez ang number 1 target na sang state attack sa 2012 ara na sa nalista na sa Action Rex. Sa 2020 sa Gintero to, di ba? Yes sir, 2020. Years man lagulag ni Sara kag tinatimingan gito sa Eroreco to kay daw gaulan-ulan pa to the time mo. Sakto na Action Rex, gaulan-ulan pa gito that time sa kagabiyon sa to ini siya ginlutang. So sa pagdumdum diri ni Noli Rosales, suno sa iya kunti 2012 pa may mga death threat na ginarentag na siya kag still ara
gihapon sa iya sini nga obra bilang isa ka community organizer kag paralegal sa nga karapatan and aktibo gyapon sa pagpakig-away against sa sininga mga human rights violations. And in fact, suro sa iya, actually, sa bugos ng Pilipinas, araman sa 600 ka mga individual balangan na lista bilang terrorist action Rex. Ari ang pahayag ni Noli Rosales. Kadwa ka tuig nga dito anniversary ni Sara Alvarez as tuwa sa subong no. Napangayo gyapon kita sa hostisya labi na gid sa pamilya nga nagabakho kaya sa subong wala gyapon ma-resolve no sang mga kakulisan ang pagpatay sa kay Sara Alvarez atong August 17, 2020. So amo na nga subong no ang grupo sa Bagong Alyansang Makabayan pud sa Human Rights Advocate diri sa Negros Occidental no magahiwat sang isa ka candlelighting dira sa Fountain of Justice kag magahiwat man sang mga human rights painting no kung sa diin ay ipahiwatig no o ipaabot sa malapad nga bakulod non nga nagapadayon gyapon no ang wala hustisya no sa mga human rights advocates sa mga aktivista sama ni Sara Alvarez kag iban pa no nga gipamatay pinaagi sa extrajudicial killing. So amo ina nga nagapanawagan kami gyapon padayon gyapon sa panawagan nga dapat ipatuma no ang hustisya sa labi na gid no alin sa Duterte administration pakadto sa BBM administration niya dapat matutukan sang gobyerno ining asod-asod no nga pagpamatay nga wala matagaan sang hustisya especially diri sa Isla Sang Negros. Action next ang kapahin sa nga payag diri ni Noli Rosales dito sa Negros Oriental sa San Jose PNP ginapakita si Lieutenant Carlo Lizano Action Rex no base mga available naman na siya dugay-dugay. May conference pa to kag busy pa siya. Kani man busy pa siya kay may harapan sila conference Action Rex even ang ila sining public information officer sang Norfolk Negros Oriental Police Provincial Office. Binang San Jose? Ang San Jose Action Rex after Mos Dumaguete first town kung going ka halimbawa sa Tanhay first town amo ni ang San Jose Action Rex. Tanhay man dire ba pas north kaya nga direksyon? Yes sir. Kung mapa north ka nga direksyon ti kung halimbawa kundi ano gani Sibulan? Yes, na San Jose, tapos Sibulan, tapos Tanha, Amlan, kamo na mga Raya Action Rex. Sa Dumaguete to. Na tabo abi ang ini nga insidente, dira man sa area Action Rex ang kwan sa may San Jose. Base available na dugay-dugay Action Rex ang ila sini nga hepe. Anyway, sa aton sini nga mga kauturan, dapat equip kita no sa nga inatawag tang vitamina sa kalawasan. Ari ang This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. Nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Standby na aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May koneksyon sa mahigong kolono manubong immunity rason madamos ang And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga Pabalik na dre sa ato sini nga pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanano sa 30 ka mga watchers maakomoda sa temporary shelter nga ginaduso ni Mayor Albi Benitez sang syudad sang Bacolod. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex sa padayon nga gina-rehabilitate, ginapaayo or ginapa-improve ining temporary shelter nga nahamtang dira sa area sa Barangay 18, siyudad sa Bacolod, para ini sa mga watchers nga may arasang pasyente sa may Corazon Ocsin Montilivo Memorial Regional Hospital. Kung madumduman mo Action Rex, sadto may ara man sang ginadumalang Barangay 18 no nga temporary shelter pero ti wala na sang sponsor. Ilabi na ko sino magabayad sang linya sang kuryente, tubig, kag iban pa nga mga pagkaon. Na sila ginuntat pero sa idalom sang balong nga administration ni Mayor Albi Benitez, amo ni sa Connection Rex ang improvement kag rehabilitation nagasigi-sige dira sa area sang Barangay 18 na may 15 tanan ka mga double decks ang ipahamtang sa sinanga temporary shelter nga sara maka-accommodate sang 30 tanan ka mga individual nga taga Bacolod City gidama Action Rex. Ako diri kay Bacolod Councilor Al Victor Espino nati ang pondo nga ginasa Action Rex wala yan nagalin sa LGU sa Bacolod City kundi personal or private funds halin kay Mayor Benitez. Ginpahayag ni Espino nga tiyang paginansya niya nga priority diri or para gid lamang sa mataga Bacolod City ining temporary shelter pero ti nakasugilanan na siya kay 5th District Congressman Dino Yulo nga may araman sang separate nga temporary shelter para sa mga watchers halin sa 5th District. Ang kasadid man nga kinanglanon sa Bacolod, ginatikon kulang. Watchers na diya sa ospital? Yes, yes Action Rex. Amo na sa ating may separate facility ang 5th District kag lain man ang Bacolod City pero amo lang to ang agreement ni Councilor Espino kag ni Congressman Dino Yulo nga kun kinahanglan sang bulig sang 5th District nga may wala na lugar dito sa Piak pero dito sa Bacolod nga facility kag kun wala naman sang pwede naman vice versa. Kumbaga ti buligan ay lamang kung mayroon sang available nga bed para sa mga watchers Action Rex. Pero karon wala pa isang timeline kung saan Action Rex magabukas ang facility dira sa Bacolod kay ti amo ni maging in-mention ni Councilor Espino, gina-rehabilitate, ginapaayo ang banyo, ginapapintahan kag ginapaayo kumbaga ining relocation site asa din ang temporary shelter na Action Dale? Dira Action Rex sa may Barangay 18. Barangay 18 no. Do sa punta ko din kadala sa main entrance sa barangay. Basta dira Action Rex located within the property sang Barangay 18 may ginabayaran man no ang syudad. Si Mayor Albi Benitez gamit niya sa personal nga pondo para ma-maintain hining temporary shelter. Aring tingog ni Councilor sa kay Cap Diaz to sang primero? Amo ni Action Rex, bali mo lang to ginuntat lang to ang agreement between sa tag-iya sa property bala. Okay. Kay tiyan mo to wala na sa may support Action Rex kung di mo mabayad sang kuryente, sang tubig, ang pagkaon sa mga watchers naguntat to. Kaya mo na subong gin-rehabilitate ang mga property kag usal na ang private funds ni Mayor Albi Benitez. Aring tingog ni Councilor Al Victor Espino. Well, ang ina nga facility no is being run by the barangay sa idalom ni Kapitan Madeline Diaz. Now, gin-refurbish ang lugar which is set to accommodate a minimum of 30 of our constituents nga may nga mabantay sa ilang mga pasyente sa Corazon Locsin. But no public funds were spent in the rehabilitation. Private funds ni Mayor Albi. So ginabayran pasubong hindi pa kami maka-open kay gina-rehabilitate ang mga banyo, pagwapo ang shelter. Mayor Albi will be providing new bed
with a minimum accommodation of at least 30. Oo. Pero once mag-operate, sino ang ma-lead sini or ma-maintain? Most likely, the private funds ni Mayor Alvin. Action Rex na batian na si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Muna siyang ginawala Action Rex in Subong Team. Makita nila sa dalanan ko na kagabihon may mga pasyente nga taga Bacolod City, tiban diri sa ila. Kinalan maghulat-hulat sa mga test. Kung anong update sa mga doktor, tiban nila sila tidira nag-pwesto sa kilid sa gihapon sa dalan sa may area sang dalan na. Ding ibande kay mayo lang ni kundi mag-ulan pero ti kun kagabihon ton ogman gyapon action del mo. Yes, Action Rex. Iban diri sila kung aga pa malang gahulati, iba nagapuli kay within Bacolod City malang sila. Pero kung area kaganisang Alangilan, Ganada, Tilayo Action Rex, iban diri sila, nagapangita sa Pastor Tambayan na para at least ginahulat ang mga laboratory tests or ano man nila ang advice sa doktor. Pero ang ginahulat nga hopefully soon ma-open na hining temporary shelter dira sa area sang Barangay 18 kag libre wala sang pagabayaran kung sino man ang makabenepisyo sini sa ulihi. Balita gikan sa Bacolod City. Libre yes, libre. Libre. Once mag-stay Action Rex, wala kaya bayaran, no? At may pagkaon, libre ang kuryente, wala ka bayaran nga sa tubig. Kung mag-asikulo kompleto, ang imo sini nga pag-stay Action Rex, kag safe ka pa no sa threat sang COVID-19 pandemic ka. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat din Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isunod ta karon dugay-dugaya ang balita sa Kapitolyo. Standby Action Art Tayhopon. Ariyo na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level. Magditex 500 caps. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Tapos ang balita ni Akson Dale Salazar sa Iluan Tanay, ang balita sa Kapitolyo si Akson Art Tayhopon on standby. Desisyon ni Sugar Regulatory Administration Board Member Valderrama sa paghulat sang desisyon sang presidente angot sa iya estado ginkonfirmahan or ginkonpormihan ni Gob Lacson sang probinsya. Yari ang countdown sang report ni Akson Art Tayhopon sa Kapitolyo. Akson Art. Akson Rex, ginakonformihan ni Governor Bong Lacson ang naging palayag kag panindugan sang isa sa mga board member sang SRA nga mo si board member Valderrama. Angot ini sa kumalumduman may mga grupo nga nagapanawagan na kung tani ini siya ang mag-resign man upod sa pila ka mga board members, and even ang ilang sining administrator nga nag-resign na sa pwesto, bangod man sa itong nagwa malang kontrobersiya parte sa Sugar Order number 4 and even appointment pa lang ni Valderrama. So Rex, if you remember, may mga nag-question sa ito mo. Now, sunod rin sa kay Governor Bong Lacson, sila niya kung nagkawon naton ang previous nga mga members ang board sa SRA, tilon saigid man ini appointee sang or appointed sang naglegal pa nga administration, and only Valderrama ang nabilin nga ginpermahan sang presidente niya appointment under sa iya sining administration. So iya sa kay Governor Bong Lacson, siya may rason man no ining si Valderrama nga hulaton niya kung ano ang maging desisyon sang presidente angot iya sa iya sining kapalaran. Kay tisig mas mayo nga Pangulo mismo amo ang maghimo sang desisyon right after nga may mga question sa iya pagtinadira, pero siling diri sang gobernador ihulaton kung ano sa ulihi ang maging desisyon ni President BBM. Now, sa pamangkot sa gobernador, angot iya sa isyo bala Akson Rex ang sugar shortage. Nga tino ang ining reason nga lately, if you remember, may statement man ang Malacanang kag no less than the president ang naghambal nga more or less pag-abot sa bulan sa October, necessary na gidman ang pag-import sang kalamay nga mga 150,000 tons or metric tons. Sunod rin sa gobernador, kung sa question niya ang status subong kung bala may krisis ang kalamay na diri sa probinsya, kag sa bilog ng Pilipinas, sila niya daw ay ginaya subong pa. No, kay kung nang tawon mo, gabaha magani Akson Rex ang supply pa mo sang kalamay sa merkado kung sa mga balaligaan. Ang problema lang galing, ti amo niya ang pagtaas sang presyo sang kalamay nga hindi man ang magkabenepisyo ang manugtanom iya sang tubo kung mga planters. Manugtanom kag tagiya gid sang gamay nga luti-luti day. Why na sila kay ti pag-abot na sa ila diya gamay man ni. Bilin niya sila. Correct. Sa trader si Akson Rex dira yan nagsaka. Isuri ni Go. Man ang traders ti binahon sa traders ning gwa sa gobyerno ta dok lamihati na. Na ang kalamay ating kilang man naklamay mo. Laban. Para magtami siya kag lugay-lugay yung mga paglapuyo. Siling reason go, gobernador, siling mo ba ganing reason mo nga ang ginimo to sa SRA, dapat siling recommendation lang to tani isa kay President BBM. No, kaya sang una, sang mga ginauyatan para sa mga plantadores, daway man problema sa sugar, kag nubo pa gid ang presyo to sang sugar. Gani. Nga nagamuniya subong taas ng abono. Ang sugar na taas man. Tisiling ni Presidente Marcos gani panubuan sa mga fertilizers owner blang ila siling nga presyo. May mga operasyon sila kung ikanda ko.
Tikabay patani nga makuha na kay basi aray ang problema sa holding balakag sa iban pagid nga pagpasulod din sa supply nga way gagi sa gobyerno tang mga authorities. Ang smuggling as like isa sa mga reasons ni kung kaisa nga nagalusot ang mga mas mga supplies ang kalamay. Pero siling din ni Gov. Lacson, kung may aragi man importation nga matabo, based on the statement nga ginhimo man sang Malacañang pagi kay President BBM, dapat ang refined sugar lang no ang mayar sang importation comes October kon needed gid man, but for now sila niya do ay pag-iman kinanglan no na as early as now mag-import na ang gobyerno para sa supply sang kalamay. Yari ang parayag ni Governor Bong Lacson. In the case of our planter representative sa SRA, si Mr. Budi Valderrama, who by the way is a Negrense, he was appointed by President BBM. I understand the rest were appointed in the previous administration. I agree with Mr. Valderrama that he will wait for the decision of the President. He is at the disposal of the President. So I don't think he should resign and just really wait for the decision of the President. The way I look at it is this. The mistake was Yusek Sebastian signed it. I look at it as a recommendation of the board, of the SRA board, recommending 300,000. The right thing to do then was to present that to the President and say, Mr. President, this is what we recommend. For the President to whether to approve it or not. No? Obviously, the President did not approve it. And so, in fact, the President came up with the latest statement that we will import sugar, but half, 150,000 by October. In fact, there is no quarrel to that. No? It's just that there are also certain sugar leaders are saying, okay ang importation 150 pero refined, hindi lang raw sugar. Okay, so I think na-settle na ni Tanano. It did not push through. The President even decided to import half the volume. And Mr. Valderrama has already said that he will wait for the decision of the person who appointed him. Because the others were appointed by the previous administration. So parang ano lang yun yung... parayag ni Governor Bong Lacson. So sundon kami nga mga update kay sigurado in the coming days basi may harapan sa mga desisyon ni pagawang Malacañang o si President BBM right after na kumanumduman ang SRA administrator mismo ang sumiter sa resignation and it was accepted by the Malacañang. Pakaronan ko kay may statement man si Gov. Lacson parte bala sa invitation sa City of Bacolod to join in the Mascara celebration. Actually, siya itogyan na sa mga mayors. Pero kung sa iyati, mayo man kay in terms of collaboration, okay naman todo, panaad tong binyo nila. Oo, bali daw, ang binyo sa Mascara sa Mexara, yapon niya sa diri sa Bacolod to decide. Pero daw ma-participate ang province, na may event na dito sa Panaad, mabukas sila to support Bacolod Mascara. Kaya ang guwasin nito, first time may matabo nga may Mascara di sa Bacolod, may activity dito nga nag-support ang mga different cities and municipalities. Ang atong balita gikan sa Bacolod ako na sa provincial capital, builog ginadulong sa inyo sa kalwan sang Life Extension Supervisor, makahatag pa siguro. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Kapitolyo, mga kaaksyon. No? Sa mga kaaksyon ta car aircon cleaning system, no? Problema gid sang inyo sining salakyan kay aircon. Daway gid tsansang nga magbugas ang rubugnaw. Dalaan nyo bala to sa Golden Rim Auto Service Center. Kay dito may pagtinlo kag paglantawan sang aircon ninyo mga kaaksyon ang kondisyon sang inyo aircon. Why na kinanglan pa nga baklason ang dashboard kay ti
sadto ginabaklas pa ng dashboard mo. Di karon niya wala na kinanglan nga baklason pa ina. Kaya Rio worth German technology with antibacterial treatment mga Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Aksyon balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa 90% sang mga bugalon drug group la matamat na kuno nga nabadakpan ini kag na dismantle damo sila grupo guro no kag Norpo ginakondinara ang pagpatay sa isa ka miyembro sang pulis nga katapos ang Regional Mobile Force Battalion. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Aksyon na Rex ginakabig diri sang Negros Occidental Police Provincial Office nga almost na dismantle ini nga grupo sang Bugalon drug group nga naga-operate dira mismo sa southern portion sang Negros Occidental. Ini matapos sa Rex nga nadakpan tinalikdan nga adlaw dira sa may barangay Hilamunan sulad sang Kabangkalan. Ini ginakabig nga leader mismo sang ilang grupo nga si Jonalyn Bugalon alias Mami Jing. Isa ini siya ka high value individual kag nakuhaan ini siya sang masobra 800,000 pesos nga valor sang illegal nga droga. Sang nakaligal nga mga binulan na recover man Aksyon Rex ang pinaman ka mga saksay sa illegal nga droga sa nga grupo o kon mga remnants bala siling Bugalon drug group dama mismo sa may Kabangkalan kay ibang mga kaiping nga banwag kag syudad. Tiyambal diri ni Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sang NOCPO madali na lang gid lang makompleto 100% na gini nga madismantol ining ilang grupo pero hindi na kuno magsalig kay samtang nga nagabuhin may aragi nagsorex bilang nga nagabulos man pero gurugagmay na gid lang nagapasalig diri si Catalogo nga kon in terms sa legal nga droga ang pagabalan sa southern portion sa Negros Occidental ginatutukan gid ni sang mga kapulisan. Actually kagabi gani miara naman sang bypass operation naging kasamaan ang Kabangkalan City PNP ang area kung sa indirigin patikayon dramang gyapon Aksyon Rex sa bahin sang barangay Hilamunan man. Kaya digtuan ni nadakpan ining si Mami Jing sang operatiba sa Provincial Drug Enforcement Unit. Sa bypass operation sa Kabangkalan City PNP kagabi, nadakpan naman din nila duha ka mga lalaki amo ni ang mag-utod nga Sanday Teddy Ronquillo, 37 anyos, kag si Kendrick Ronquillo, 29 ang edad, nga pareho residente sa Zone 4 Barangay Hilamunan sa sulad sang Kabangkalan. Pero ang badri ni sang kapulisan, hindi pa nila ma-confirm subong kung bala konektado ini o kung naman yung mga nagkarabilin sa mga supply sang droga nga ginpang duhol o kung ginpang nagtagabi sining ni Mami Jing sa mga parokyano niya dala sa Kabangkalan Aksyon Rex. Yari si Police Lieutenant Jody Catalogo sa interview sa Aksyon Radio. Almost 80% na sa mga membro. Ano po sa 90% ng ilang membro. The others members are inactive na wala na din sa Negros Occidental. And then ako na siya tanatang na always na ito na ginaplanan. Pinakataksin na ito mga casing at ito reduce monitoring. Naglalampon kita nga ito ng mga kapulisan. Ang hinging notorious leader sa Bugalon Drug Group operating in South Portion sa Negros Occidental. Yung person of Jonalyn Bugalon. Oo. Sir, kadako no, sang supply nga na-recover sa mga 884,000 pesos worth. May intelligence monitoring na sir, kung possible, din nagahali ng ilang supply? Nasunasoy, hindi na tananay na buong just because nga after siya may natawag na nakita nga domino effect may follow-up operation pag kita kanta. Eventually, pati Aksyon Rex si Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Sa iban pa nga mga balita, may
isa ka bangkay ang nasapuan sa may area sa barangay Ilopez sa Silay la 7:20 ang taklasang aga tinarikdan nga adlaw Action Rex ini nga napatay ang isa si Henry Amar 48 anyos kag residente man sa mga lugar pero sa Rodriguez Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang hepe sa Silay City PNP Action Rex natural death ang gingkamatay sining ni Amar kay sa inisal nila to report resulta sa examination niya nabaton dogin cardiac arrest bala no ining lalaki Action Rex pero kaysa nakita na nila yara na sa state of decomposition ining bangkay mismo kaya madari ni Daruca base sa protocol pa idalo ini gyapon sa postmortem examination ang mga ginulot-ulat pag ginadaman nga dugang resulta pero ila din ako nga pagpati ini Action Rex na patay bangod sa natural death. Isulod ko na lang atong balita nga ko gali magulang ang regarding sa Negros Oriental Police Provincial Office na pagwatang statement ang Norpo Action Rex pinagi kay Police Lieutenant Rolando Navisto ang spokesperson sa Norpo. Ang sunod rin sa ila ngara na sila pila ka mga persons of interest ginatudlo nga nagpatay sining police nga si Police Corporal Ambo dito naman sa may sudad sang Bayawan. Ang baldari ni Navisto regarding o kung may angot ginini sila trabaho bilang intelligence operatives sa Regional Mobile Force Battalion nga dra na base sa may 7th o 5th company. Dugang pa rin ni Navisto kay pero tigilap nagon sang iladra nga operation sining company nila Action Rex sila sa pagpanakop sa mga wanted person nga dulod ang kogidman ang kaso nga ginapangatubang. Pero ginakondena diri sa Norpo ini nga insidente sunod diri sa ilap ini mga pulis si Police Corporal Ambo o pod sang isa ka patrolman kay minor edad ang nagahimog lamang sang ila responsibilidad dala sa Norpo tinagahingyo diri sa publiko nga sa tion nga magpalagag na sila sa sinublang ginapalitan nila mga suspect hopefully magkooperadra kag nagpandaman sila sa ibang mga policeman nga maghalong sa tanan nga mga tinion. Yari si Police Lieutenant Rolanda Lavisto ang spokesperson ng Norpo. Area Action Rex, no? Ang kabayan sa pagpayag dari ni Sir Lavisto. Sana yung mga nagtutupang ng function sa trabaho nila. Hindi na sana umabot sa ganito kasi may pamilya din sila, di ba? Yan itong sa tinanong sa panahon natin na sa mga presidensya natin, labas natin doon na sige lang kasi meron naman tayong Panginoon sir na ibigay ng justisya sa mga ganitong bagay. Nagpasalig din Action Rex ang Negros Oriental Police Provincial Office yatag nila mismong justisya para sa kamatayon sa isa nila kapulis. Balitagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo, Aksyon Jantia. Sulit sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kinaksyon John Diaz. Balita gikan sa Nokpo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Karon na dugay-dugay, may winner na kita. Nakasaka na siya. Nakahingabot before 5 o'clock sining hapon. Nakaabot na siya diri sa istasyon sa Aksyon Radio Bacolod, no? Karon lang dugay-dugay kay kunon ta siya nay ginhawaon ta siya kag kunano ang labutan karon sang pagpatiyog ya sang rulita kag kun anano ang madala niya padulong sa pagpanaog diri sa Aksyon Radio, no? Si Aksyon Dorel kabato signalilang ko di Aksyon Dorel. Mighty si anay kulang balang nimo sining lawas ang vitamin C kinanglan talang mag-mighty C kita, no? This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo Gidmani ang napatay ni katingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash. Patiyog na kita upod kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa conference room sa Aksyon Radio Bacolod. Dakop ka, daog ka, Rolanda Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Arina, Aksyon Dorel Cabato, mayong hapon, Aksyon Dorel. Aksyon Dorel. Yes, Action Rex, magod to sa imo kag happy anniversary Action Radio Bacolod. Action Rex, subong udton live naman kita diri sa conference room sa Action Radio Bacolod. Kung sa din ginapatigayon naton ang dakop ka, daog ka ruleta promo sa Action Radio Bacolod. Kaya mayari naman kita subong sang nag-claim diri sir, dali diri sir. Pasod sa live. Sorry sa Action Radio. Kasi nga winner Action Dorel kay na 10 o'clock na eh. Kay na ni Action Rex, Action Art ay hupon nga program sa Action Hotline. Yes, sorry sa Action Rex, si Sir Judy Gamboa, sang din ka gani sir, sa Pagkatay. So kayo na sa naglawag winner sa Action Art, nabatian mo gid personally? Wala ko ka, ginpakadula ko sa among tumulong. Kaya nag-duty na ko mo. Okay. So ano yung manabatsagan nga ikaw ang nagabutan sa sininga promo sa Action Radio Bacolod? At enjoy ko, nalipal ko. Kaya si Mrs. kayo nalawag man sa ako nga. Ginpatawag sa Action Radio. So ano yung mo ginalauman? Sugo nga makuha diri sa aton nga roleta? Kung imposible mo madaogan, isa ka sa akong mabuga, 1,000 ka pesos, appliances dira nga TV, rice cooker, electric fan, pues mayroon man sa cellphone. So kung nang yatag sa bulita sa ako na yung pagkabatuno ko ng... Ay, so very good. Okay, so sige, dito na pagpadugayon sa Action Rex. Umpisahan ta na ang pagpatiyog sa roleta ni Sir Judy Gamboa. Okay, so sige sir, go! Go Sir Judy! Patiyog gamay yan. Cellphone. nakuha Action Rex ni Sir Judy
Gamboa. Okay? So, sige again, live diri sa conference. Kung sabi, statement lang, ang iya sa ni pag, kuwan niya, pag, parugyan niya. Anong iya mahambal? Oh. Sige, Sir Jude, yan ay mo mahambal sa Action Radio. Madami galing nga salamat sa Action Radio kag happy anniversary. Salamat, Kit! Sige, Action Radio, direkta diri sa conference room sa Action Radio Bacolod. Ini naman sa Action Dora sa Batu. Una sa balita ng sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations sa atos ring winner, sa atos ring dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Congratulations sir sa imo siring daog daw 1,000 pesos to ang natuunan sang aton nga pagpatiyog or pagpatiyog niya sang Rolita. Day kanyang kahapon ni si Rowena Escalante from Sunshine Barangay 36 daway pa man isla kapatiyog kag si Evelyn Mi Dumago sang Purok 8 Barangay Tangob Bacolod City. Amot ko nagkapatiyog na isla kahapon sang Rolita. Kahapon isla nga winner mo. Ang kaina sa kay Action Art Tayhupon amutong nag-claim bag ulang ka nagpatiyog sang Rolita, no? Ay, perti. Sige, mati lang sa Aksyon no Radyo Bacolod. And kung magabutan ng imo siring sa mga programa halin sa aga, Aksyon Reports first portion sa Aksyon Balita Morning Edition sa Aksyon Hotline and drama nga Barangay 684 Ombra kag This Is My Life kag sa Aksyon BBB ang taga-syudad sa Bacolod may tubtub lang kamula 5 sang hapon nga magkapadulong diri sa istasyon sa Aksyon Radyo Bacolod. While ang magabutan naman ya sa gabi, humalin This Is My Life, drama nga mensahe kag sang pagigugma, timbangan sang katarungan kag puwerteng ability. Action Reports Afternoon Edition sa Action Firing Line kag Action Night Patrol, may tubtub la 5 lang kamo nga makakadto sa masunod nga adlaw para makapatiyog sang Rolita sang Aksyon Radyo Bacolod. Ay kanami, no? Ti ang magabutan nga banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, mayara lang kamo tubtub la 5 sang hapon, no? Magpadulong diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang promo nagsugod na sa Monday, no? Agosto 15 kag tubtub pa ini Setyembre 17. Lima ka simana ang promo naton kag mayara sang duha ka mga winners kada adlaw. Lunes tubtob Sabado, no? Total of 60 winners ni mga ka-aksyon. Ang patiyogon ninyong Rolita sa Aksyon Radyo Bacolod. Ara dirang cash prize sa mutong nadagan ni Sir Bagulango. Cash nga 1,000 pesos, gift checks, appliances, cellphone kag rice. Duwa ng 1,000 pesos tong una tatong nga winner, 1,000 man to. Subong 1,000 man gihapon, no? Ang grocery, of course, may presensya sang representative gid sang DTI, no? Department of Trade and Industry. Naga-edad 18 pasakang pwede magkapasako pa sa aton sining promo. Isa lang kabis para pwede ka makadaog sa aton nga promo. Isa lang ka persona kada magabutan nato, no? Kung nagdaog ka bisubong, hindi na pwede sa masunod nga ikaw naman, no? Isa lang ihatag taman ng iban para may chance man, no? Dakop ka, daog ka, Rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, naligid lang Aksyon na Eric Magbanwa kag ato sining nga mga out of town reporters. Balikan ko lang kamo sa dirigi lamang madugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale. Ayos, manamyaw tanay kay Yapwell, watching here in Kalumpang, Kawayan.
Negros Occidental pa. Shout out naman Action Rex. Salamat gid Yapwell. Thank you gid, no? Ga monitor sa Kalumpang Kawayan. Okay, sa kay Honey Lee. Thank you so much Honey Lee. Okay. Dalig lang. Gian Resisio, salamat gid Gian. Rochelle Folenso Susana, congrats kuno ah. Ayos, Sharel De La Cruz, no? Thank you so much, Sharel De La Cruz. And Evelyn Sinaon, Dino Alik, thank you, gid. Preppy Pink, no? Jocelyn Donald Kabasag, kag si wife ni Aliyah Kabasaga. And Cheryl Karisma, Zer Fuentes Sagid, thank you, gid, Zer Fuentes Sagid, no? And Elizabeth Gamala and Lisa Montecastro Narciso, no? Thank you so much, Lisa. Kay Dennis Richard Tiboroma and GR Palma Kima, no? Ga-monitor sila sa Barangay Hall sang Barangay Sumag. Thank you so much, GR Palma Kiman, kag sa mga kapdanan mo da, sara. Josefina Franco, no? Thank you so much, gid Josefina. And Jima Tagwan, Maribik Hegan Talavera. Salamat gid. Maribik Higan Talavera. Jerilyn Sitera Alba, may lang pagpamati Jerilyn. And Rochelle Evangelista, salamat gid Rochelle Evangelista. Julie Militado Patrimonio, no? And David Aribalo Jr., Cristina Salvador, thank you so much Cristina Salvador, no? Rone Kagalawan, thank you gid Rone. Humalumina, salamat man, no? Ayos, sige, kagang iban pa naton nga mga kaaksyon sa kay Liberty Binitin Obaldo, no? Salamat gid. Ayos, sige, daligid lang kay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. 4 ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sininga promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 5 ng aton oras. Madam Yvonne, salamat gida sa 200 stars, no? Yvonne Boyser, thank you so much gid Yvonne, no? Sa 200 stars. Damo ba? Bibing Francisco, salamat gid, thank you man. And Diding Alohamento kag Rosini Santialocsin, ga monitor sa sitio Santo Domingo or taga Santo Domingo Banago, no? Salamat gid Rosini Santialocsin. Thank you gid. Ayos, sige. Dali gid lang kay kadtuan ta ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa birthday celebranso, patay matapos maaksidente kagabi ang ginasakyan nga motorsiklo, angkas ang babaye or may angkas nga babaye luwas na sa Katalagman. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Rex, happy birthday! Ba, happy birthday man. Happy birthday, happy 53rd birthday. Gani man do, kasing edad ta no? Oo, gani. No, ito kasan ulan no, 53 anyos ng Aksyon Radio, no? Laban. Bakit daw, ipatayon tayo niya. Ipatayon ta ang pagserbisyo, basta ang tao nagasuporta sa aton public service. Correct. Muna dang mayo da eh. O, di pwede magtaka-cash advance, no? Kasi no? Hindi, Marnie. Ayo di purma. Anibersaryo man subong. Siling ko gidaw. O, at basta anibersaryo, di medyo basi kung pwede taka-cash advance na. Pwede Okay ko no Okay ko no So, may plano kang mauna kasama na sa Alvin, ha? Ati karon dugay-dugay pagkatapos ko ni marektagi ko siya. Oti, sigurado. Ara na. Ara na, way na palso. Sir Joseph Chowa, kamusta ya? Ati ara sa ika pamatil sa saton kay ato na. Agani man. Ang aton, ang ila-ila. Laban. Hindi kayang aton ila pa. Laban.
Gani mo ilang labtanay, no? Wala labtanay ah. Aton lang na. Ang aton na ya. Ang ila lang. Pero ang aton kung ila pa, ate, dala hindi na mayo. Daperti ah. Kay kapchad kay kagawad Jo Fred, pamati da. Ang harap pa sa pinsar ko daw na nahan mo ko ba? At yung nahan ta kay... Para una man ka. Ayo di purma. Amo na tirada eh. Sa Sabado na no? Sa Sabado na ang? Sa Sabado, Biyernes pa lang gali, lakat na. At sa Biyernes pa lakat eh? Oo. Matayan kita yung paburakay. Oo. Hindi na yung mapunggan kay na-schedule na ito ya. Kago mapunggan na, ikaw ginto ba yun? Kwan? Reserva to? Kaulat to ang Drum and Bugle Corps. Pagtapak mo sa balasang Boracay, may banda na tayo mong. Isang banda. Namo nang tukar sang banda pagpanaog tagin pag-touchdown tagin sa balas. Sang Boracay mo nang banda ang magasugalaw sa ato, no? With the red carpet. Red carpet. Balas carpet. Ayo di purma. With matching red roses. Red roses kita. So, kasal ba? Baka na. Doon lang naman ba? Maubungan ko sa inyong red roses. Doon lang naman sa red roses, ha? Yan eh. Anong gusto mo? White roses? Or pink roses? Di tayo na tayo sa Biyernes, ha? Yan siling Boracay ta. Siling ni Gian Resisio, sana all pa Boracay. Boracay. Hindi na niya mapunggan, ha? Hindi na mapunggan. Kay ang halos ang atong tinira na plansa na tutanan. Kay plansa man ang pagpangalagad ta digyapon sa Action Radio. Tuloy-tuloy Tuloy-tuloy ang serbisyo sa Action Radio bisan way kami ah. Gani man ah. Oo, bisan way kami ara sila. Na magapadayon sang serbisyo. Gani. Nante. Kapansin na. Kaya ano ning ay, subo man ni Action Rexo. Kahapon gali birthday yan eh. Birthday ni kahapon sa Ngadlaw. Kuwan sila nag-api-api sila sang temprano pa, sang aga, sang ugto, hasta sang hapon. Kaya natabo ni ang aksidente gabi na mong. Siguro natamaan man guro bla kahapinig sa Action Rex. Kaya according sa mga nakasaksi, medyo nakainom man yung driver mong. Nga birthday celebrant. So, ika-28 yun na kahapon. Ngadlaw, idadya 28 na. Kahapon na Action Rex. Subunay kay security guard pa rin the same time, mahingin angkas man siya nga babae mong. Talagang angkas nga babae, waya matamaan kasi daw gamay-gamay man itong pila sa tiil. Kaga after nga nabulong nga ni Cruz, matsyag ko nga ni Cruz, nakagawa na ni sa hospital mong. Galing ito yung napatay nga driver sa Kawasaki 125. Nga si Don Di Doroteo nga taga tumandok isang barangay Campo Santiago mong Sakay City daw ulog ito Action Rex ang iya sentido kay ang iya helmet hindi pala siling iya nga close sa iya guya daw helmet tabla nga daw as is nga daw may alak lang iya helmet sa ulo waya sa itsura mo gid Action Rex naglabog pa ni ganit mo tungod guro sa impact iya nga pagkabunggo pala sa buli ka kanter kag plus nga nakainom siya plus nga dasig-dasig yung mga Rex ang dalaga niya mong sang motor according sa angkas nga babae nga napinasan sa tiil nga muli si Mary Ann Ponsalan nga taga barangay 27, barangay 17. In fact, ini si Ponsalan nga babae nga angkas lang muno pa siya da hinay lang kagaya dulog lang. Kaya nag-stop na ang red light sang traffic sign mo stop. Red light. Ay, nagpa-blagan pag siya tuto Action Rex. Siya lang nabungguan niya kitang buli sa food catering services ka kanter nga ginamaneho ni Kinsley Rojunan nga taga Eroreco sa Division Barangay Mandalagan. No signs of life kit Action Rex. Pagkabot sa rescue group kahit titani ingagawal pa rin sa hospital. Kali kasing gingkwaan siya sa vital signs. No sign of life Action Rex. But siningon, why na nagaginhawa yung security guard nga nagsilibra sa birthday kahapon na si Don Di Doroteo. Ito ang driver sang
food catering services ka kanter, agyapon nila sa station number 3, kalkulato ni mga maglaps ang reglementary period, kundi pa kay ngaga o pamilya kaso, magkagawa ini siya sa custodial facilities sa station number 3. Natabo ni Axorex kagabi ni may dala sa may dalan, Lacson, Mandalagan. Nga area. Dampingan dito sa may gasoline station to? Ito ba nga, nabla sang isa ka mulaw Ka? Sa ka mall bla nga baligyaan bla. Okay. Along the highway gini at lagi na natabo, kaligiti, kumpiyansa, Action Rex Gani man. Kaligiti na kainom. Kung nakainom, kag hindi na kaya, hindi na magbutor Tani, amo nang advice permisang hepe sa station number 3, Ma'am Blan, na si Captain Armelin Vargas. Masali ko nakainom na, kag ito hindi na kaya pa, higad na lang na. Kag magsakay na lang sa kung ano nga salakyan ang masakyan para nga pagpuli mo sa lugar mo, playing safe and sound Action Rex, no? Pamatiyata palayag ni Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa station number 3. Bali, ang driver sa cancer na nakadetain to gihapon diri sa stasyon, waiting nga matapos siya ang reglementary period samtang ato nga biktima naman sa Cambodia. Dali nga ato nga driver sa cancer, according to yun, naka-full stop siya sa traffic light ang Blas-Tubangan sa Lopez, Mandalagan. Ang traffic light is naka-stop. Hindi nga ato nga motor, halin siya sa direksyon, halin sa Talisay, pakagto diri sa Pasulod sa Bacolod, nagahagunos siya ay nakabunggo sa na kantor. Madasi nga mapagpadalagan kay lagalaga siguro makasunod sa signal at pang nakabunggo siya sa likod ng kantor na ini. Yung mga-rider sa aton na biktima, kasi iba-rider, sa mga babae, lalo na yung po siya mga babae sa motor flow, at inom sila din sa Talisay. Sa ginahambala na ganing niya na magpunudo na, kay nakastop at pang sige-sige, gina mo na nga nakabunggo sila sa kantor. Sabi, maswerte, ini natin mga-rider, no, may nagasunod sila nga cancer sa likod, wala sila nalapakat, nakasugod sa udalog sa cancer. Ginapatan sa isang medical first aid man mo, subong, sige na buwan naman siya siguro. Action Rex si Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa Police Station number 3. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbalag report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Subo man ikon sa mga tag-iyab lang ka motor kung nakainom na, pag-relax na lang, no? Lain gidya kung way ka nakainom mo, motor pangadaan nga gamay lang bato ya, matumba ka imo ya, tilan tawa bala. Te anon tana, kaya mo lang na, kagdra lang siya asta, way tana mahimo, no? Sige, sa mga ka-aksyon ta, daligid lang ha kay kantuan tanay si Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, no? Mapakadiz anay kita sa sining mga tinion, ini may kang tanan sa 4 ka persona blaho na dakpan sa ginpatigayon nga pagsugal mga ka-aksyon. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, nadakpan ang apataran ka mga persona na nagapatigayon sa illegal nga sugal kag sa sinematrion base man sa aton sinemator nga informasyon alin sa this officer nga patigayon na ang pag-inquest ni si ila agon mafailan sang kaso. Alas 2:40 sa hapon sa Probles, Barangay Bulanon, Ciudad Sonsagay, sa angin raid sa kapulisan ng isa kapuluyan nga nagapatigayon sa illegal nga sugal sa bahin sa Baraha. Ang ginpagdakop mo sa Arnel Mahinay E. Villar alias Tata, 31 anyos sa edad, may asawa. Eliazar Isulan E. Bintad alias Yanyan, 29 anyos sa edad, wala sang asawa. Kag Francisco Timblor E. Libre alias Dudong, 47 anyos, wala man sang asawa. Kagining si April Jan Bintad Erues alias si Ping, 25 anyos, may asawa, tanan residente sang nainabitan nga lugar. Suro sa report, ipatigayon ang ining operation sa mga katapos sang intelligence unit sang Sagay City PNP sa idalom sa supervision ni Police Major
Roberto Injape nga tigayon nga nadakpan ini ang mga nagasugal sa pusoy sa balay mismo sini ni Arnel Mahinay. Ang report mga 150 pesos nga cash ang nakuha bilang bit money kag ang isa kaset sang baraha nga nakuha man nga ebidensya sa sining mga suspitsado. Sa sining mga tinion, sinupa sa kay Police Chief Master Sergeant Trael Gargar, inasikaso na nga mapasakaan sa nga kaso sa Fiskalya nga pagbaylar sang PD-16 uto ining 4 ka mga persona. Report gikan sa Syudad San Sagay para sa aton mga ka-aksyon sa gihapon aton gid nga paibalo sa inyo kag gina-encourage gid tanan nga nagapangape nga dapat gid mga ka-aksyon mga kape kita life extension coffee mix. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion Show! Thank you! Salamat Ginakson na Roger Gote, Bakson Nelson Patinio, standbayan ay Aryo, ginarekomenda ta sa inyo mga ka-aksyon live extension na vitamin D. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Ito ang tanang balita ni Akson Nelson Patinio sa area sang siyudad sang San Carlos, arestado ho, akusado sa pagbayular sang Republic Act 9165 o kung illegal drugs, mga kaaksyon na dakpan sa siyudad sang San Carlos. Yari ang countdown sang balita ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Yes, aksyon na Rex, kag sa aton sini nga mga kaaksyon mayong hapon kag half anniversary sa Aksyon Radio Bacolod karon nga adlaw. Report gikan diri sa may syudad sang San Carlos sospechado sa pagbayular sa Republic Act 9165 sa Sitio Tuburan, Barangay Bulwangan, syudad sang San Carlos. Ginkilalang sospechado nga si Restituto Discatiar Jr. disikan 29 anyos, soltero, kag residente sang nasambit nga barangay. Ang pagdakop sa kaya Discatiar ang ginpamunuan ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr., ang Chief of Police ang siyudad sa San Carlos, kag subong man sang Regional Mobile Force Battalion 6 sa pagpamuno naman ni Police Lieutenant Roy Compi. Ang pagbayular action Rex sang Republic Act 9165 ang ginapagwa ni Judge Arvela Guyo de Delgado, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 57 sa nasambit nga syudad, ang napirmahan naman sa adtong bulan sang Hulyo 6 sining tuig. Action Rex ang sospechado sa karon ang yara sa custodial facility sang San Carlos PNP.
Report gikan sa siyudad sang San Carlos, kaaksyon Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson Patiño, kaduan tanay si Aksyon VJ Apasible sa syudad sang Himamaylan, masobra 30,000 nga balor sang ginaligar shabu na recover sa mga otoridado gikan sa duwa ka mga sospek. Sa isa ka operasyon, ti sospek na kuhaan pa sang armas lutang yaho. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Aksyon Rex, arestado ang duha ka mga persona sa isa ka drug buy-bust operation. Tinarikdan nga adlaw Agosto 16, 2022, taktalasay sa isang gabi sa may bahin sang Purok 12, Barangay Agisan, Syudad sang Himamaylan. Ginkilala ang mga suspect sanday Greg Hontarciego, 46 anyos, kasado, kag Jeho Arilia, 29 anyos, soltero, lunsay mga residente sa Purok 6, Barangay Agisan, sa nasambit nga syudad. Ginpamunuan ni Police Captain Romulo Hipilango V, Deputy Chief for Operation sa Himamaylan City PNP ang pagpatigayon sa nasambit nga operasyon nga nagresulta sa pagdakop ng Dayhon Tarsiego kag Arilia. Na-recover sa mga operatiba gikan sa kontrol ng Dayhon Tarsiego kag Arilia ang pulo tanan ka mga sachet sang ginaaligar shabu, lakip na diri ang isa ka buy-bust item, isa ka 500 pesos nga mo naman ang gingamit bilang buy-bust money, isa ka improvised tutor, kag isa ka kalibre 38 nga loaded sa duha ka mga live cartridges. Ang ginaaligar illegal nga droga nga na-recover gikan sa mga suspect, ang ginabulubanta nagabugat sa masobra 4 ka gramo kag nagabalor ini sa 30,600 pesos. Posible magapangatubang ang mga suspect sa kaso angot sa paglapas sa Republic Act 9165 o kung ining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, Section 5 ang pagbaligya kag Section 11 ang paghupot sang illegal nga droga kag Republic Act 10591 o kung illegal possession of firearm and ammunitions. Sa karon, Aksyon Rex nakahunong Dayhon Tarsiego kag Arilia sa kustodiya sang Himamaylan City PNP. Balita nagikan sa syudad sang Himamaylan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa syudad sang Himamaylan. No? Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation mo sang iloy-iloy mo sang tanan. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhid, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakop Ka, Daog Ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol. May Vallejo, salamat gid sir. Fee Aliador, Cativer, sa kay Joseph Pacifico, si Carlos Gulaher, no? Kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Felix Magtulis Villatora, salamat gid. Jocelyn Song Comedia, no? Thank you gid. Salamat gid. Ayos, langalang na ta sa tiyempo diri sa ato sining nga pangalagad. Nagaagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life, igasunod sa dili gid lamang madugay. Pod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini Aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon